Unang Juan, Kapitulo 4. Mga hinigugma ko, hindi kamo magpati sa tanan nga nagasiling nga yara sa ila ang espiritu, kundi usisa anay ninyo kun bala ang espiritu nga yara sa ila nagikan sa Dios. Kay madamo na ang di matuod nga mga propeta nga naglapnag sa bug-os nga kalibutan. Sa sini nga paagi makilala ninyo kun ang espiritu iya sang Dios. Ang nagakilala nga si Jesucristo nagpakatao, may espiritu nga nagikan sa Dios. Pero ang nagapangiwala nga nagpakatao si Jesus, ang espiritu sang Dios wala sa iya. Ini nga espiritu nagikan sa Antikristo. Inyo nabatian nga ini nga espiritu magaabot kagyari na ini sa kalibutan. Pero mga anak ko, kamo iya sang Dios, kag nadaog ninyo ang di matuod nga mga propeta. Kay ang espiritu nga yara sa inyo, labi pa kagamhanan sang sa espiritu nga yara sa ila nga iya sang kalibutan. Nagahambal sila nahanungod sa mga butang nga iya sang kalibutan, kag ang kalibutan nagapamati sa ila, kay sila iya sang kalibutan. Pero kita iya sang Dios. Ang bisan sino nga nakakilala sa Dios nagapamati sa aton, kag ang bisan sino nga indi iya sang Dios wala nagapamati sa aton. Gani sa sini nga paagi aton mahibaluan ang kinatuhay sang espiritu sang kamatuoran kag sang espiritu sang kabutigan.